This news is brought to you by... Are you experiencing body weakness? Do you have delayed wound healing? Do you feel hungry all the time? You may have diabetes. A powerful duo to help diabetic. Natural way of lowering blood sugar level. Clinica DTX 500 is a powerful duo that combines of ampalaya extract and the sugarcane extract. Clinica DTX 500 stimulates the production of insulin, enhance conversion to energy. Gina-Preparahan sang Police Regional Office 6 o PRO6 ang selebrasyon sang 121st Police Service Anniversary buwas nga adlaw, Huwebes, Setyembre 15 tuig 2022. Sa interview sang Radyo Bandera Iloilo kay Police Major Mary Grace Borio, ang spokesperson sang PRO6, ang anibersaryo ang may tema nga matibay na ugnayan ng pulisya at mamamayan tungo sa pagkakaisa, kapayapaan at kaunlaran. Lakip sa mga aktibidad among paghatag sang pasidungog sa mga deserving police personnel kag units nga nagpakita sang maayo nga performance sa pagserbisyo sa komunidad. Sunod sa natungdan, ginapaabot si Major General Benjamin Santos Jr., Acting Deputy Chief sang Philippine National Police o PNP for Operations, bilang guest of honor sa kahiwatan. Dugang pa niya ang selebrasyon na magapabakod pagid sang maayo nga pagtamdanay sang PNP kag sang mga pumuluyo, agud nga malabot ang handom nga peace and order sa rehiyon. Report nagikan sa Campo Delgado. Inisi ka bandarang Alex Escalante. Nagabandera sang matuod-tuod nga serbisyo publiko kag kalingawan sa Iloilo. Radyo Bandera!